Number 6, PNP nag-uusisa kung sino ang nagpalaptas ng sala nga impormasyon na may napatay sa encounter sa Calatrava. PRO-NIR ginaimbestigaran ang responsable sa pagpalaptas ng sala nga impormasyon angot sa nagluntad nga engkwentro sa Calatrava. Martes ang udto, nag-post ang Facebook page nga We Are Negros angot sa mga pulis, government official kag kapitan nga ilagin alegar napatay sa engkwentro sa sitio Cabalagnan, Barangay Lalong sa Banos ng Calatrava sadtong Hunyo 14. Apang sunod sa Police Regional Office Negros Island Region, sala kag misleading ang impormasyon nga ginapalapta sang nasambit nga Facebook page. Base sa opisyal nga spot report sa Regional Mobile Force Battalion, nakaengkwentro sa 1st Platoon, 2nd Maneuver Company ang mga miyembro sa New People's Army samtang nag-render sa security assistance sa isa ka Municipal Local Government Operations Officer. Tanan nga miyembro sa 1st Platoon, 2nd Maneuver Company ang na-account kag wala sang may napilasan o kung napatay sa bahin sang government troops. Ginahibalo na karon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Negros Island Region ang identity sa mga persona nga nagsulat, nagpost kag nag-operate sa nasambit nga social media page. Ginatun-an man sang PRO-NIR ang pagpasaka sang kaso batok sa mga individual nga responsable sa pagpalaptas